Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:14. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Ang ining oras, ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Diet-Tubs. Basta diarrhea, Diet-Tubs the best. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. JC 6 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat maulanon na naman gahapon sa inyo taran. Luzon, Visayas kag Mindanao. Sakot to malaputan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Hit sa 15 sang Hulyo tuig 2020. Inyo pala tuntunan Lunes tubtob Sabado. Action Reports Afternoon Edition. Pizza 15 ang tunga-tunga silimag ka mga Miyerkules ang Hulyo. Ang kalas-kalas ang papilon nga kwarta kag lagting sang sentilyohon. Amo subong ang ginahulat sang may mga trabaho. Ang iba nakabato na. Kung may ATM ayhan nakuha naman sang iban. Pero piho nga may aragid sang may trabaho subong. Nga way na ginasapag ang Pizza 15. Bangod na kada abot sa siring pizza. Ang sweldo perme blanco. Wala bilin mi 5. Kagkon kay sta resto pa. Amo maning pizza makaksyon nga sako ang bantay sa manugsukot. Nagasako ang sumahay sa mga utang. May ara nga pagkatapos kuha sang sweldo. Nag-ala magikero. Golpe na dula kag hindi na makita. Ambot ko na ang ginaparaguan kag ginapalagyuhan. Siguro way nasang iban. Ang una gid nga rason, amo ang utang kag baleran. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka aksyon na Marlon Hiroboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una tang bombardidohon ang mga balita sa bahin sang lokal. Bad news para dali sa Western Visayas. Although nga ginahulat patang panibag-ong case bulletin sang Department of Health Western Visayas. Pero may initial report sa laging palayag subong hapon makaksyon nga mayara sang 68 gid. 68 na naman ka mga bag-o nga kaso ang nagdugang sa COVID positive sa Western Visayas. Isa pagid sang pinakamasubok nga balita bangod didto sa bahin sang syudad sang Iloilo. May ara sang nagdugang nga napatay nga pasyente. Isa ka 80 anyos nga lalaki taga barangay Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City. Sa kabugusan sa Region 6 mga kaaksyon. 12 na mga nagkalabatay. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon taro dugay kung diin nga mga probinsya. Diin ila sa mga provincial address. Sining sa 68 ka mga bagong kaso sa Western Visayas. Sa kung sumasumahon ta mga kaaksyon. Kahapon 611. Unidugang naton ang 68 ang kabugosan nga kaso ng COVID-19 sa Region 6.
679-639 na. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganibal sa nga balita lokal kung ano ang subong nga quarantine qualification sa Negros Occidental Bacolod? Palawigon! Implementasyon sang Modified General Community Quarantine nga natawag nga MGCQ tubtub pa sa Hulyo 31. Sigawan ng Lacson unara nga nagpagawa sang bagong mando. Executive Order nga nagapalawig sa MGCQ implementation sa Bacolod amo mani kag ang bag-o nga o makaaksyon sa alkalde ginahulat na lamang naton. Bot sa lingonti limitasyon sa gihapon sa kanamuon sa mga customer sa establishmento o kon kalan-an sa gihapon dapat tumanon pati social distancing kag ang sakto nga pagsuksok sang face mask sige-sigihon gapon pagabot sa Hulyo 31. Ano naman ayhan ang ato sa dimengen palaboton wala ining MGCQ nga implementasyon mapadayon o kung base matuman na ang ginahandom sa antran nga mapanubo-nubuan ang klasifikasyon alin MGCQ pakadto sa ginatawag nga new normal. Una sa balita, una sa aksyon. LSI kag OFW amo ni mga letra nga permi batian naton no permi batian sa mga tawo pilapayhan sa ila ang mag-abot diri sa probinsya. Ang pagbalik baton sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga LSIs kag OFWs halin sa iban nga kaprobinsyahanan sakay sa eroplano o kon barko man. Mga nagaabot nga Bacolod noon ang biyahe kaagahon. Abot sa airport kaagahon, halos taran tulog, pero mga frontliners nga dapat amoning mag-abumal sa ila, way man sang choice, kundi todo pulaw. Kung kaysa na ang tawag sa grupo nila, Pulaw Team. Ako magpaan karoplano, las 2 ang kagahon, launas ang kagahon. Sino bing hindi na maghalaka piyong-piyong tiyo-tiyo man? Tuyong tara na, pero tiya paggana. Landing sa aeroplano, why ka choice ko na frontliners ka, buli-buligan sila. Kung kada adlaw, may ginapagawa ang resulta angot sa mga nag-negatibo, kag positibo sa COVID-19, pati na sa mga nag-alalayaw mag-aksyon, pero ang pagdugang sa mga ginakwarantin, nagadamo man ho. Mas nagapalibog pa sa subong sa pensar sang Negros saron kag Bacolod noon. Amo ang paglaton-laton sang kagaw, tuman kagumon sa sitwasyon subong. Langod-damo sa mga nagpositibo ang wagid magsunod sa protokol sa gobyerno. May 8 gani kabulan nga bata mo nga lalaki nalatnan sa Iloy bangod ang bata nagadidi pa. May nagaobra sa health office sa probinsya mga kaaksyon. Frontliner man ang obra nga kwa sang swab specimen nalatnan man ho. Wagid hindi kita makahambal nga 100% safe kita taran. Minano mo gali ka halong kung manimalasan ka kag maigo ka sang kagaw ni hindi gid ka makaluwas. Kaya wala sitwasyon subong tuman nakakululbaan no. Pero panugyan lamang sa nga palatuntunan hindi kita dapat magpakulba, dapat kita mangin maisog. Pero hindi dapat magpakaisog nga halos mag-wild kag maghurumentado na kamuna, kundi mangin maisog kita sa paghalong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, Duterte may anunsyo karon sa gabi angot sa bag-o nga quarantine classification sa mga lugar sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid, ari naman, dusok bostong nga plano kag desisyon. Ang Malacanang nagklaro, wala sang may matabo nga house-to-house search para sa mga coronavirus patients. Ang matabo siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kung kaysa si Roque, katiplang man sa mga tinaga nga ginabuyan niya, spokesperson ka mo, ikaw ang tagpamaba, humalambal in behalf sang presidente, hindi tanan masabat ni Roque. Pero kung kaisa nagakatiplang man, normal na guro sa isa ka presidential spokesperson. Ang hambal ni Roque, ang himuon niya sa mga otoridad, amo lamang ang pagsaylo sa mga pasyente sa COVID-19 na wala sang proper home quarantine sa ila sa nga balay. Siyempre unahon, pagitaon mo man gapon eh. Kung diin yung pasyente, diin yung lugar yan, diin yung balay, kagatuan. Search gapon eh. Ambal ni Roque sa iluhon lang sa government quarantine facilities.
Kung hindi proper home quarantine ang ginapatayaw sila sa nga puluyan. Bot silingon, kadtuan lang kag ayoon nga kung pwede sa iluhon. Before mo kadtuon, pangitaon mo mangyapon na. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi man ni kapulisan, kundi bulig man sa mga LGUs nato na. Local government units halin sa barangay, pakadto sa Banwa akon Suradban. 5:25. Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin dala sa aton sa kaaluan sang Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension Vitamin D3, ang pagmaintenar sang healthy level sang vitamin D nagabulig ini sa pagpapag-on sa ato sa nga immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo sa risgo kita taran nga matapikan sa balatian nga makamamatay labi na ang cancer o galion pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang ini sa manabang produkto sang Life Extension Philippines. Arang ila sa nga klinika o kung opisina na hamtang sa GA Esteban Building Hapostol Tulon. Bangod ari lamang sa likod sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga bag-obla kagway pa makatumar sang saring Life Extension kag luyag tumar sari. Way pa makatultul sang klinika, pwede ka makakadto diri sa Aksyon Radio. Pangitaan nyo lang kung ay tutuyan ta kamo. Pakadto sila sa klinika. May arada silang libre nga konsultasyon Lunes to Biyernes. GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon taray ang observation report sa aton siring patrol. Gaulan Bacolod gapon subong kada hapon gaulan na no. Nagbabay naman to si Tropical Depression Karina. Giblay katatlo ni isang bagyo nga nagsulos-pungsod Pilipinas si Karina. Ang ikapat baw kabay pangawaay lang proti daw kay imposible goro kay manti kada tuig maka-aksyon kadamo sa mga bagyo nga nagaraslas. Ara pa nga nagatiil si Dindo, ara pa si Inting. Pero mayo kayo ay nagbilin sang dako nga kahalitan ini si Karina. Sa Patrol with Action dyan mo yung hapon sa report. Action Eden. Okay, sa Action Eden sabang ang sa patrol naton. Temprano pa naggalambiyaw nga. Ato sa nga patrol. Action Eden Aboso, please come in. Action Mar, ulan sa aga, ti init sa apo na mo gining tiyempo nga ti damo sang nagasiburo Action Mar, pero ti extra cautious kag vigilant kita dapat sa pagbantay man sa aton siningay kaayong lawas. Given nga nagapaday ng COVID-19 nga may kaangay nga sintomas, pero wala kita nagapakadlong Action Mar ha. Nagapahanumdom lang kita sa aton mga ka-aksyon. Bagod health is wealth and prevention is better than cure. Pero Action Mar, amat-amat naman nga nagabugat ang trapiko sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod, kag damo sa mga nagapanaog sa merkado kag supermarket because today is Mother's Day. Hulyo 15 Action Mar, mga kabataan sa tagsa ka Manimalay, Guro, gaulat naman kagatamwa kung ano naman dala ni Papa kag ni Mama karon pag-abot. Pero Mother's Day bangod nga inogremit sa Iloy. Inogremit sa asawa. Oo, pero titok ko to ang balo kay Action Mar nga do kabus-kabus pa. Kahit wala labot sa mga kabataan sa Panimalay nga nagatamwa, ang mga marugsuko nagaulat naman. Normal sa Pilipinas. Rolling Action Mar. Rolling lang na. Correct. Pero sa dalan lagson Action Mar, Araneta, ilabi na dalan circumferential sa bayan San Lopez is dira bala mabulubog at ang bilangan sa trapiko kagkaina Action Mar may nalabyan kita sa Barangay Ali Hills Road. Antes pa man magbunok ang ulan, may mga biker si iya nga nagaagis tunga sang dalan pero hindi mo man masilbatuhan. Bangod basi balik doon kag sabton ka pa nga ang ila bike lane ginaparkingan. Ti wala sa gihapon gatanda medyo tig-agit sa gihapon ginalita-lita lang ang mga manugdakop kag kung tarawon mo umpisa dalan alis tubtub dito lang po sa Barangay Mansilingan mga pribado nga salakyan ga pinagusto lang sa parking sa Gyapon Action Mar no sa kalaba man nga dalan Araneta kalaba man sa trapiko balos-balos lang pakadto man sa norte nga direksyon o kung pakadto man sa sur nga direksyon madamo sa Gyapon sa mga pribado nga salakyan subong man sa mga pasahero nga salakyan. Mabulugod lang Action Mar pagbantay sa karon sang pasahero nga salakyan wala labot nga nagapaunahay ka nagadinaguso agod makapauli.
wala pa daan sang shade action mar no nga nga mga pradahan bala hindi mapaiway nga mabasa gid ang mga ka-aksyon pero te sakripisyo kag dala sa gihapon sa ginatawag nga new normal. Gani mga ka-aksyon dapat maghalong sa gihapon kita dran, suksok lang sang face mask kag ipabili ng social distancing. Kag para sa update sang aton man action mar sa Bitaw, tamatin naton ang Bitaw radio operator si Eduardo Buenaflor. vehicular accident na masiwila may mga injury mga kuwan lang mga sagairan so mali kailan sa aga wala sa record na ito mga apat pa lang na vehicular accident halos mga minor usually ang permit na imit na area kung hapon walang along mamita galing nato nga alungakon wala ito nga pan bali sa tagka ng mga area mga illegal parking ay naka-assign ng mga traffic enforcer. Para sa complete naman nga management ng inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds kaya gitino sa atong dugo kag atay. Inimana may mga active ingredients, sip-on, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pang nga balatian. Tibyong nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag alin sa patrol ang ka-aksyon yung aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat sa report sa patrol. Balikan talang karon aksyon Eden sa dugang retalis ang natipon niya nga balita. Subong medyo mabulubog na ang tiyempo nami inom kape. Labi ng pag-umbog tao subong. Ang una kasulod sa paminsaron, ininit kag kape. Man ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtob pagani mag-imo. Apang masami nagareklamo sa pagsaka sa inaasya na kung masami nga pagsulab sang sulok-sulok sa mga coffee lovers. Hindi na ina problema ari na ang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa soya. Santon's kag Gabalonggay may kape ka na healthy ka pa pang ginulat mo. Bakal Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyong lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:32 ang talakayan sang dugang nga mga balita. Pagkatapos lamang sali. Sa ato sa ring live stream, naga-monitor kasata kasentarimo Senovea. Good afternoon. Si amigo ta Benji Bantong o si Nunoy Campo dara sa area sa barangay Tangob. Dunduman ko niya muna sa unang mga maayo nga mga basketball players dara sa may barangay Tangob kay Nunoy Campo. Salamat gida kay sister-in-law naton Nova Villarias. Elizabeth Malaka Gambala kay amigo ta Don de Blanca dara sa may Talisay City. Salamat din sa pag-monitor. Kenneth Valencia. Good afternoon. Okay. Kay Ana Andrea Famoso. Mayong hapon. Minda namin Minda. So radyo kami dari sa may Banwasang Kawayan. God bless. Okay. Lorna Cabarles Ilyuran. Good afternoon. Jose Mongcal Toriliaga. Monitor gid. Bibing Dagia Bautista.
Good afternoon, Action Marlon. Dire kami sa may Lizares Avenue live. Araman si Tomas Bronyola. Good afternoon, Regent Pearl Alihis. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. Monitor kami dari sa may Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. God bless and keep safe. Kuno hamal ni Olive Prado. Dorita Fidel, good afternoon. Watching always. JR Mainit Region, good PM. Edith Diosi sa barangay Eustaquio Lopez, Sinay City, God bless. Melchor Barauca Rombines, mayong hapon. Monitor kami sa may Banwas ang Hinubaan. Mayong hapon na kay Mayor Ernesto Estraus ang Hinubaan. Okay, salamat gid. Si B-Time Nigger watching live from Cebu. Kamustang Cebu City, Cebu Province, subong no? Rafael Caceres sa barangay Tangob. Nelor Pamplona from DSB Guruni, no? DXB maning na butang ni Nelor Pamplona. Salamat kid. Christian Roa, Joan Roberto Nanit Delioso Sr., dari Action Marlon nga monitor dari sa Damdam, Saudi Arabia. Emily Esmeralda Dorido, Asomar, sa tatay ko nga si Elias Dorido, ga monitor gid mga ka-aksyon. 5:35 ang iban balikan taraman karon. Dugay. Araman siya, Tami Buen Cochilio Balyao. Kamusta ang area mo, Tam? Ginahod na goro daay. Mayaran na da nga nagahulas. Gaulan mo da sa inyo sa nga lugar, Tam. Okay, Tami Buen Cochilio Balyao. La 5:35. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Carbosystem Salt Milks, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik Banat sa apat. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, cleansing, nourishing, balancing. Quarantine kag Health Protocol Compliance Council gintukod sa sudad sa Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita dalon ni Action Dale Salazar. Action Dale sa detalye sang report, please, Kabit. Mar subong adlaw pormal lagin papanaog ni Bacolod Mayor Bing Dinardia ang Executive Order number 47 na amo ni siya ang EO nga nagatukod sang Quarantine and Health Protocol Council diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa tuyo action mar nga mas mapasangkad pa ang kampanya nga mapatuman ang minimum health standard diri sa Bacolod City. Si Mayor Bing ang nagasurvey bilang chairperson, samtang Vice Chairperson naman si Vice Elcid Familiaran upod niya si Councilor Renesito Novero Action Mar. Ginpahayag diri isang vice-alcalde nga nagapungkuman bilang chairman sa Bacolod IATF. Diri na saad sa provision sang EO number 47 ang pagtukod man sang Task Force Discipline Action Mar nga si Vice Elcid man sa gihapon ang magapamuno diri, samtang Action Officer amo si Wilfredo Giolingo Action Mar. Sa karon kay Vice Elcid Familiaran, tinutuyo diri nila ti mapatuman ang mga minimum health standard kangay sang pagsuksok sang face mask sa mapampubliko nga lugar, pagtuman sang social distancing kagining curfew sa tion sang kagab-ihon na Action Mar. Sunod diri kay Vice Elcid Familiaran sa karon, hindi pa sila makapatigayon sang operation kasunod nga ginahulat pa nila nga maimprenta ang citation ticket Action Mar nga iga-issue kutob sa mga mag-bayular sining mga minimum health standard diri sa may syudad sa Bacolod. Kinehemplo diri ni Familiaran ang pungsod Thailand Action Mar nga mayara sang 70 milyones ka mga persona or tawo sa karon sa sulod sang 48 days sula na sang na-record yung COVID-19 nga sunod siya disiplinado ang mga pumuluyo dito sa may Thailand, rason nga naka-recover na sila sa COVID-19. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, create na ni Mayor itong executive order. On focus na sa kwan sa aton preventive strategy. Through implementation siyang paribar ordinance. Yung mandatory wearing of mask and social distancing. Well, nakita ta action din ng Thailand, nantawa bala sa record nila. Tama ka na po. Ang ilang population is 70 million, 60% of ours. And that was less the norm. Because ang tao, nag-follow siya protocols. Nano ba lang ang, why man siya kulong mo? So, nano lang ang preventive measures. Hindi siya maglakta. Mandatory wearing mask, social distancing, personal hygiene. Mulang ganyan. Sumar na batihan na si Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang bottom line diri siyang statement nga disiplina sa gihapon ang dapat mangin yabi para mangin madinalagon sa kampanya kontra COVID-19. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. 5:44 Action Radio Philippines Standard Time. Inapabor ko sa statement ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang disiplina naton mga ka-aksyon naton taran dapat paayuhon ta pagini
kay nagadamo ang kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Way paya sa bakuna, way pasambulong sa COVID-19. Kundi ang bulong kag bakuna serbi bakuna o kung serbi bulong amo nang ginatawag nga disiplina. Sa Anton Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa dingalawas Anton Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko. Makabulig gini pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, madamo pa. Sa Anton Plus Herbal Capsule makatap na sa madamo nga balatian, garantisado may alibyo mas maayo. Kunang Santon Plus inyo parisan sang Mighty C. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa matari ng Mighty C. Alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko nami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C magkabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katara kag glaucoma. Mabakal ang Mighty C kag Santon Plus sa mga butika kag pwede mamabakal online. Pwede ka mo gani makapadeliver sa nga balay paagi sa www.kalasuganyan.ph o kung sa o kung sa Kalasugan Facebook page. Ako si sa kadamo sang mga Dogang nga pagkapanabyo naton sa gabanitor sa live stream si Suzeth Nansan. Good afternoon from Hong Kong. Kamustang Hong Kong sa mungda, no? Yaraman si Arnel Diaz, gabanitor gid kami diri sa may banwasang La Castillana. Salamat Arnel. Rafael Caceres, kinit ko lang Sani Vergara, Viray, Lozada, Tibar. Isedto, Villarde, Obispo, Negrido, Kagabindoy, Oskidemi Family, tanan sang Escalante Monitor Gid. Rolin Guarino, kapamati kami tanan-tanan sa Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City, kag Neneng Monyes, Guarino. Salamat Kasata Rodel Alfonso, Martin Aliling, magandang gabi po sir. Okay, Evelyn Ipomusino, sa taran-taran nga pamati ko ng balya. Jor Barbon, Lungangit. Okay, mayong hapon. Sumalo monitor lang ko di sa Porok Herba Buena, Barangay Villamonte, Bacolod City. Erwin DB Gonzales monitor man. Mayong hapon pwede patamyaw sang Family Guevara sa Abuanan, Bago City ni sa halin kay Kasata Rodel Alfonso. Nonoy Campo Liwat, dara sa may barangay Tangob kag kay Miguta Benji Bantong. Good afternoon. 5:47. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 High blood sa mga diabetic aton masamig na rekomendar ang Panyawan Herbal Caps. Antay Tres, balikan tang patrol, detalye sa natipon nila sa nga balita. With Aksyon Eden Abos. Aksyon Eden sa balik ka report, please come in. Action Mar, naglawig sang 5 ka oras ang virtual conference nga ginpatigayan ni PNP Chief General Archie Gamboa sa kapulisan sang Police Regional Office 6 karon nga adlaw sa Camp Martin Delgado sa syudad sang Iloilo. Sunod kay Major Norberto Barnizo, tagpamuno sa Police Community Relations sang NOCPO. Ang mga provincial kag city directors lamang ang nagkanto sa regional office samtang nagtan-aw man sa tagsa ka opisina ang iban nga mga provincial offices. Sunod kay Barnizo, gindayaw ni Gamboa ang PRO 6 sa mga proyekto kag programa sini nga ginapatuman sa idalom sa pagpamuno ni Brigadier General Rene Pamuspusan. Sa piyak na bayan, ginreport naman ni NOCPO OIC Colonel Romy Palge kay Gamboa
ang 16 milyones pesos nga balor sa mga proyekto sa karon sang NOCPO sa bulig sa stakeholders kag mga local government unit. Palayag ni Barniso, liwat man ginpahanumdum ni Gamboa sa kapulisan ilabi na sa mga nadestino sa checkpoints nga magpakita sa respeto sa tanan nga oras. Dugang paginmando man ni Gamboa sa tanan nga direktor nga ipadalom sa good moral and right conduct training ang mga kapulisan. Sa dugang panaton nga balita, nasapwan man patay ang isa ka 51 anyos nga persona matapos nahulog sa pilas buluban sa 50 feet ang kadalumon gabi isang Hulyo 14 Action Mars sa Sitio Tambara, Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay. Ginkilalang mapatay kay Jonathan Salvador kag residente sang nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang Talisay PNP, aga sang Hulyo 13 nagtambong sa isa ka birthday si Salvador upod ang iya bata kag nag-inom sang makahulubong nga ilimnon tubtob las 3 sang Hulyo 14. Ukon las 3 ang kaagahon sa Hulyo 14. Dugang pa sa baylo nga magpauli, nagkadto sa Tiangge, Action Mars si Salvador, kag nag-inom pagid, umpisa la 6 sang aga, sang Hulyo 14, tubtob la 7 sang gabi sa amuman nga adlaw. Papauli na kuntani si Salvador sang nahulog sa pilas, rason nga nakaangkon sang patal nga pila sa ulo, nga posible amuman ang gintunaan sini sa iya nga kamatayon. Sa karon ginahulat sang kapulisan ang resulta sang postmortem examination nga ginpatigayon naman kay Salvador. Sa aton nga pagpangape, ang Santos Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo kay ang Santos Plus Coffee sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa mga problema naman sa ila sa ginabatsag sa atay, ang Sabasares DTX 500 na pamatud-an sa mga pagtuon epektibo nga pangontra sa mga toxins ng DTX. Inyo sa ginabatsag mag DTX nyo sa nga blood sugar, yara ka mo family history, na may ginabatsag kung diabetic, tinapagulata pa nga magrabi pa na mag DTX 500 na kamo. Mabakal sa taran nga mga butika. Ang Dr. Alfred's Green
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutulong Fidel Conmarilo Travilla Catinoy, Fidel Togli Ortega, Romy Agsang from Japan, Giovanna Gid, okay, GD, okay, salamat, heaven. Elrin Guanzon Ferrer, Edmar Pagopalan, Jen OSSR, thank you, salamat Kid. Kay Tutupi, dara sa may barangay Tagob, sakay ikaw lang. Alas 6:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inyo pala tunturan magabalik na naman buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.